Radyo nga hatag sang Bombo Radyo, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon, upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radyo. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kagang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo!
Ano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na-stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan.
nga kami magpili sang husto nga lider nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bugos nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, magupod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Eastham 6, Mansilingan. Kagdala ko subong nga akon nga radyo nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Nhalin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides ang iya nga signal sa amon nga place nga kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radyo, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radyo. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini. We all would like to greet you a Merry Christmas, Merry Christmas and a Happy New Year. Seen and heard.
Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Philippine Standard Time, 35 minutos sa nakaligad sa tanging alas 11. Welcome sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. Petsa 14 sa bulan sa Disyembre 2021. Martes karon nga daw, Martes edisyon sa tunang pagpangalagad. Magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upon sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubdub kita sa tagna nga alauna imidya sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong ngadto pagkaupdan kita sa aton mga Bombo reporters. Subong man sa aton mga Bombo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kaga pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa, makita ka babatian kita pagi sa Facebook Live kag sumuman YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa lokal nga mga senaryo. Pagsulod banwa sa nga bagyo nga si Odette, ginapreparahan sang City Disaster Risk Reduction and Management Office. Samtang ang Philippine Coast Guard ang nagapanghanda naman sa sining pagsulod sang bagyong si Odette. No, makuha kita karon dugay-dugay sang update no, sa kung diinay ning area ang nasamit niya nga bagyo. Samtang Bombo Radio Bacolod nagabaton subong adlaw sang award gikan sa Provincial Veterinary Office sa isa ka seremonya nga ginapatigayon sa Nature's Resort. Nature's Village Resort. Samtang may follow-up kita karon sa Dalan sang Libertad Extension nga do kadugay gid kag matapos ang pag-repair sini. Kundi pa yang dalan nga masyado kasako dito pa kag do sa pagkauyaya kung tapuson ang pag-repair. Di magtion sang kapunanon nga nagadinaguso ang mga katawan magpinauli. Nagaginutok ang area da sa Libertad Extension. Kay tungod nga until now wala gyapon mabuhusan sang simento ambot ano ning nga klase sang kontraktor nga ang equipment moderno ang pamamagi sa pag-ubra daw sinang una. No, ang sang una blang nga tsimpo nga ginapungki pa ang balas kag ang bato kag ginasulod sa mixer nga ginapatiyog sang makina nga Tinos Power. Kag may naga-operate nga nagaula-ula sang sining daw kwamblani daw banga nga itsura sang mixer. Daw tadyaw. No, di sang una pa na nga panahon. No, subo nga ka mga moderno na sa mga equipment. Magluwas sa gilang kung ang kontraktor, hoy puloy nga kontraktor. Pero galing kiti daw hindi man hoy puloy kay hindi ka man kintraya sa mga bidding sa mga proyekto sa syudad kung ikaw do trade class ka lang niya kontraktor. Mga subcontract siguro pwede pa pero magsiling niya nga mangontrata kag kung daw ay ka man sa kagamitan hindi pwede. Ay baluon ta na karon banwa kay nagapadulong si Bombo Franz Andrew Burgos dito sa area kag live nga makita karon ang report kag matanaw ninyo sa aton nga mga pumuluyo ano ang sitwasyon, ano ang itsura sang dalan nga madugay naging butangan sang purmas kay ready naging para buhusan simento pero until now wala mabuhusan sang simento. Gina-try naton nga makontak ang aton nga city engineer, si Engineer Agbunes sa City Engineer's Office. Ginatawagan naton way man ga sabat, ginatiksa naton way man ga reply. Ay nano natabo. No, amo na lang ginasilin nga sin only. Basi ginasin lang ang mensahe. Engineer Agbunes, no?
base sa ako malang si Engineer Arbunis. Hindi na tanay mag-Malaysia, no? O, hindi ta pagpangunahan. Ibaloon talang ang rason ko nga ang daw kagina pa ko yung nag-text kag nagatabag. Daw ay garing lang, way magasabat. Tiksan ta, way mag-reply. Sa Balita Nasyonal, pagpalapit sang bagyo, mas napatimprano pagsulod sini sa Philippine territory. Suno sa pag-asa. Samtang national vaccination sa mga lugar nga pag-aagyan sang bagyo nga si Odette ginapaiway anay suno sa Department of Health. Presidente Duterte may panawagan sa Commission on Election sigurohon nga masunod ang social distancing sa mga kampanya sa 2022 elections. Di paano pa na mag-social distancing nga sa mga karaban pa lang kay mga pagtinilipon daw hindi na mahulugan sang dagom. Why na niya? Social distancing. Ang importante, makashow of force. Magkapakita sa pwersa. Nga mo ni kanamo ang pwersa para nga pagkatapos ng eleksyon kung mapirde, may rason nga magprotesta. Siya sa pagrally, damo nag-ulupod sa survey number 1 man. Nga nga napirde. Gindayaan. Dama siguro mga kung kisa mga rason. Samtang sa Balita International, United Kingdom nagpasaka sang alert level mga kabyanan sa Omicron coronavirus variant matapos nga may napatay na. Uy, butsilingon nga hindi ni matuod ang istorya sa mga doctors kag mga authority nga may otoridad sa bahin sa sining mga kaangay sining mga pandemic nga kuno ang ining Omicron variant sang COVID-19 hindi kuno na makatalagam pero makalalaton. O dito sa United Kingdom subungon nagpasaka sila sa ilang alert level bangod nga may napatay na bangod sa Omicron variant. Di ba si napatay man lang kay may araya sa ibang pangabalatian tapos sa pagkapatay siya may ara pag isa sang COVID nga Omicron. Basi di magito yung ginkabangdan ng Omicron. Basi ang iyagi nga balatian siguro ya eh. Samtang nagkalamatay sa pagpanghalit sa buhawi sa Kentucky, sa official nga report karon naglabot sa 74. Suno sa kay Governor Beshear. Kaysa nagligad, hambal niya sini, isang gobernador sa Kentucky, masubra kuno isa kagatos. Pero gini-verify liwat subong, kag base sa official record, nga ginakaptan karon sa ila sini nga local government sa Kentucky, 74 lang ang mga nagkalamatay. Itry tabi Bumbong Stephen, ma-interview ta si Governor Beshear sa Kentucky, may number ka na niya. Away, samtang way pa si Governor Beshear, ano nga mag-pronounce ni? Beshear. Samtang wala pa siya si Andy, sa piya kalinya araya si Andrew, no? Si Bumbo Franz Andrew Burgos. Ang ngalan to sang gobernador sa Kentucky si Andy mo, no? Si Andy. Samtang wala pa siya, kay way ta sa number ni Governor Andy Beshear. Anay ko na to ang report yan ni Bumbo Franz Andrew Burgos. Okay na si Bumbo Franz. Dira sa may Libertad Extension. Kagapon sa pagpuli ko, mga pasado alas 5, nag-agi ko na sa area, nagpagutok sa heavy traffic. May bakho man ang nagbulubakho-bakho dra, nagapanghakad sang duta, pero doon naman sa lakadon na, kino okay naman na. Doon may ara nag-obra. Siling ko gani, piho na ni, siguro basi isubong gabi, basi mabuhos na ni sila. Pagka aga excited ko, aga pa nagbugtaw, aga pa nagpaligo o naghimos. Maagi ko tuliwat sa Libertad Extension. Tanawon ta basi nabuhusan na kay kagabi daw may nagagiho-giho to nga bakho. May mga nagakumpas-kumpas to sang kamot kay nagahatag direksyon sa nagabakho. Sang pag-agi ko sungaga, kay excited na gani kay basi nabuhusan na. Sus! Ako ang nagbakho. Bakho, nagbalakhuon. Kaya wagin mabuhusan ang dalan, bisan
Ay, bisan gamay nga siminto daw, ay di niya madugangan, Ay, oo. Kagapon pagpuli ko may nakita ko bakho. Pagkaaga pagbalik ko, ako ang nagbakho. Ari ng report, Bombo, Franz, Andrew Burgos. Please come in. Yes, pumudan. Live kita doon sa Libertad Extension. At kanina daw makadlo sa hangin. Daw mabatsagan ng pagwaswas. Daw mabatsagan ng pagwaswas ang hangin. Daw nagkusog-kusog ang hangin, subong. Oo, no, doon na gano'n kita rin, no? So, kamadlo, subong sa hangin. Dahil po subong rin ka, tiyo, no? Pagpatulong rin nato mismo sa mga Libertad Extension. Sa nalang, kini pumudan pala, no? Sakot siya sa Barangay 40, no? Sakot ka mo, kanang pumudan sa mga kaparangay at rin. Uy, daw ay araw na nagbuhos na? Pumudan. Mento, may nagbuhos na? Wala pa actually, no? Wala pa nasbituhan. Kaya pagkabot rin natin, ano pala sila pong buda, nagsakili, di pala? Ginapangbaso pala rin sigaling, kaya ginapagyan sa piston, no? Do may piston pa para para abi nga mag-compress ang duta. Padasok. Kaya actually mo, sumong po buda, sako rin sumong kamo, rin pang nakikitrabaho na, kung damo na din ang kinahiputar na rin pong buda ng inikadala, kalaban ni gali, no? Oo. Tugod kita rin sa may, Di ara man ganina Bombo France, ara man gali makita sa aton nga mga Facebook viewers ara on tan-awan nyo bala. Ti damo magali tawo kung gusto kun daw damo magali ka obrada. Yes, ang gani actually dog pagabot rin naton. Ano kito budana do kung sa public full course man rin ang number sang mga workers din. Kapag ginamat-amat ginagri kong budan, balik ginapagsasapan sa pilit ng dala ni bala din kontak, no? Ipagsaksakal, kaya madali kaya kasi di mo buday na ginapispitar pala sa tubig ang simento. Go ahead. Daw utod. Okay. Yes. Sige. So, doon na, gano'n pala po buday para magubog-ubog pala ang simento. Sige na, ginapapispitar di kayo na saan nga nanigabay rin nga truck. Pagkapot rin nato, no? Ito ginahisagaw, ginihila. Ito na mismo rin po buday sa foreman. Actually, ang hindi na contractor mo, Kanlaon Builders, ni Galing. Ano? Kanlaon Builders, ni contractor, ni Bobudan. Kanlaon? Yes, Kanlaon, no? Kanlaon Builders. Oh, yes, Kanlaon Builders, Bobudan, no? Muna ang contractor sa sining reconstruction sa Balan, no? Yes, kay Bobudan, narin na subo, actually may mga suga, pag ginagaling ng mga materials, ginagabot, para i-matama na diri mo buto. Hindi na hingabaw nila subukan daw na Bombo France? Yes, Bobudan. Kung diin pa nga dugay-dugay, maaabot ng bagyo mo pa pagingagaw sa nagligat na kasi pila na kasi mana nakaligat daw ay ginubra. Kung ginubra nila sang nagligat kasi mana, pag-abot subong sa bagyo, tigaan na siminto, hindi na ma-damage. Ang buga ni Bobudan, no? Tisubong ginahingagaw, kinatinguan, kini palang sumuwag, adlaw, makita pa paano, wala tingin mapatapa na rin, no? Ito pa sa iba tayo na bahay, Bobudan sa sinikadalan, na medyo madalong pa ba ang buho, wala, no? Pero doon sa punta, ito din natapa na, kaya dito kitagyan sa piston, Bobudan. Nagdugan rin ang mga materials, kaya ginatiguan na matapos mo, no? Ginangagaw, Bobudan, kalaban, ginadaan, gusto mo ang lakas sa traffic ko, dito medyo mahinay-hinay, wala. Apektado, di po buda naglakas ang traffic rin subong sa Libertad Extension. Bombo France? Yes, Bobudan. Why da sila makambal nga ang subong lang ginpison? Tani sang una pag nagligat pa na ginpison, ano na flat tire? Amo na ganun, tingwa natin bilang foreman, no? Palapitan natin ng foreman pala Bobudan. Try lang natin kay Masako ang foreman, no? Masako, di sa subong Bobudan, di sa pinakabasako, madaling subong trabaho, no? Bisan Bombo France, bisan 5 minutos. Bisan 5 minutos lang, hindi siya ka... Arika, no? Sige, Sir, ano nga na itong pangalan, sir? Fernando Pasco Jr. Fernando Pasco Jr. Pasco Jr. Si Sir Fernando Pasco Bobudan, ang foreman sa Kanlaon Builder, sir. So, saan walang nagisuguran pag-yan sa piston, sir? Sang last pa niya, wala mo, mga 2 weeks na siguro. Dali kay Siginon, kasani namon kay ulan ka. Matigdan lang po. Okay, pag-init, rin naman, kinagyan naman namon. Patiskingan din sa city. Oo.
Pero sir, nung saan, target, sir nga matapos, sir, kay ginalauman subungan daw, masulod ng bagyo, diri sa Kung natinguan na mamakuan, matapos niya ang mga format, pagka mga verbo sa mga pituro sa mga panyaga, so Naan. Makabuhos na? Tinguan niya na mga matapos ini adlaw. Ano ni sir kalabas, sir? 200 meters. 200 meters. Ano mga pila ka barangay ko sa complete, may duwa? Walang po diya. Ay, buwan mo ang daw di ko taga-direct. Okay. Hindi ko kabalakan din ang barangay nga mas pakupan sini. Okay. Pero ginalauman niyo, sir, nga before mag-end ang December, matapos na yun eh? Mungkin na target namon. Palinit ang kami hit ka kuan kay ang team kung man ang ginagawa ng namon. Kung mag-init lang yan, hiyakawon din namon tapos inisa. Kaya namon sa mga kuan to mga 7 days lang. 7 days lang. Oo. Ma-open kami sa kanti sa mga kami mga sarado ng stock. Okay. So, bali sir, nagkiri contractor day? Sa license na yan isang GBA Supreme, pero daw din subpuntang tanong din. Okay. Pero may nagpatulong rin kayo nga from the city engineer, sir? Sila sir, RGC sila nga doon, nag-check sila. Pwede sila subong, naglakas sila. Ng panyaga siguro. Naglakas sila. Kaya antes kami magbuhat pamato sila nga makabalik na sila kamo. Para Di arap malangali na? Okay. Pero tayo matinguan sa sir nga subong adlaw or maybe karon sa hapon, masibituan na dito kabahin. Simple lang yung ginagawa kayo. Wali na ka ready na amon pa, sunset mixer. Okay. Ready na ko. Ready na magali. Pagkatapos karon ano na lang kami to, pabalong nga kapi na. Narikta natin sa dahil kabuo sa kami. Pero sa dali sa kinatilugan, hindi pa rin masimituhan. Masimituhan din yan. Ano ka? Na-turburize ka na tamo. Doon na bumo? Ito, sorry mo din na nakagbuo sa rin. Siringan di manasa. Is buo. Parang hindi lang short sa dalo. Okay. Okay. Bumbo plans? Medyo inconvenient. Subong ang sitwasyon, especially sa dalat. Mga nga na, tingnan mo na mo na tapos silang adlaw. Kaya so nakadisturbo kami dire, pero tingnan din na mo matapos ito. Okay. Sorry man. Sige. Salamat, Ked. Yes. So, bumudan. So, Ara malangali na bumbo plans. Ano abi kay kamo mga kontraktor daw gusto nyo pa yan may mag high blood rin ka mag-asang ugtas na isang damo nag-ulugtas sa dala na kadugay matapos. O Yes, pagtaso na ang mga katawan dispis ubrahon ti ara man lang sumong ara man ang foreman. May taga city engineer's office magaling nga duha ka bilog ng mga engineer nga ara man tag-iina. Nga wala ta sumong kay nagpanyaga lang. Ti ara man lang gali kagdamo man mga sumong lang nako gani nakita nga mo na kadamo ang tawo da nga nagaubra ka. Pila na ko na magagiyagi daw. Tagi-duham lang kabilog tawo da nagaubra da. yes. Sa magit yan, ipombudan, no? Oo. Kasi subong pinagtinguhagin pala ka may gagaw, gini pala pumbudan. Kay sa punta, ito pala sa kung sila kita nagkatindog sa tubang na to dito sa punta. Ate, doon na planudo na tumubudan yung luta, no? Bumbo Franz? Yes, bumbudan. Pamangkutabing foreman kun mga 200 meters na, di ba? Yes. Pamangkutabing foreman kun pila ka transit mixer ang kinanglanon sa amuna ka sa 200 metros? Sir, estimate mo sa mga pila ka transit mixer sa 400 meters, eh? Boses sa mga 33 isa sa 33 isa. Kaya ang ulo ng 5 cubic na sa 5 cubic. Sa isa ka load na 26 transit mixer. Okay, so bali mo 33 strips times mo sa 5. Bali, puro ka mixer ang mga tirada. Apat na sila. Apat. Amo nang hambal ko daw. Bali, divide sila. Divide sila. Okay. Oo. So, bali mga malapit man pulo. Guro po. Dati inalauman mo siya nga ba si malabot 40 ka trip sa apat ka mga transit mixer? Hindi na nakakuha. Kaya estimate mo na kung gimana sir. 33 strips. Sa apat ka mga transit mixer. May aragi pa na pa sila tulad. Ma-advise na kami sila. Okay. Pero inyong estimate 33 trips, no? Oo, 33 trips. May 5 cubic. So, may 5 cubic na isa kalot. Okay, sige. Bumuda, no? Aha. Kaya mo to mismo, apat lagi ka transit mixer ang lauman.
nga makargahan mo po na sa simento para masimentuhan na dire. May apat. Bumbo Andro Claronta, may apat sila ka transit mixer. Yes. Nga amo ni mag sige ka buo dra. So 34 ka mga sobra 30 ka balik-balik ka kuan ka mixer aga. Pare. Oo, kay sa tag 5 cubic meters kada isa. Yes. Oh. Okay. Bali mga 33 bricks tanan. Per transit mixer ba mo may mga 5 cubic tulo mo no. Ang madala lang simento. So, madako-dako naka-volume sa simento, bumbudan nga pwede dahil simento sa siningadala, no? Ang 200 metros nga kalabaon sa dalan. Okay. So, hindi ka naguro bumbudan tapos tukuwad daw, no? Kay, ano pa kay kadamo bumbudan, medyo na try ka trip daan sa mga transit mixer. Kasi kung mga pilaan, magurong adlaw, no? At sinimahuban. Ang inikatala sa Agatan Extension Bombodan. Amo gani kay kung sa nagligad pa na nga mga sinimana nga ginubra nila kapilaman may nagligad to kasi mana do pirmi man to init. Kag kung mag-ulan ma siya kagamay malang nga ulan pwede man na nga ginatabunan man na nila sa trapal. Yes, amo gani. Kita ni tapos na subong subong maayo pang chimpo pero karon dugay-dugay basi maglain ng chimpo. Hindi naman mahingagaw patapuson ta naman ang bagyo. Correct. Subong gando po dahil nga oras, dito nagpabalor ang malaki na tempo, subong, no? Dito nag-form na muna ang magkalom po dahil sa may nasidlangan na bahin, bala, no? Naton rin, no? Dito nag-form na makagang mga adlos na uyok sa hangin. Bumudan, no? So, Bumbo France? Yes, bumudan. So, ang nagdaogid sinadiri nga sa sininga proyekto, amo ang Supreme Construction? Yes. Supreme Construction tapos daw ginpa-subcontract sa ano to? Amo tong Kanlaon Builders. Kanlaon Builders? Yes. Amo ginagugis ang problema daw. Kay basi ang subcontractor amo nang atrasado magiho. Dapat aniya hindi na iya pag-i-practice ato mga subcontract para nga kung sino to nakadaog ya sa bidding siya to yung sukton ta. Kani no. Yung bumuda na kalabanan diri nga nagatrabaho. Pag ang mga equipment rin nga nagabot, no? Especially yung mga nagkarga sa mga materials, iyagin mismo sa Kanlaon Builders. Oo, kasi lang nag-subcontract mo. Yes, no? Ilagin na diri tanan bumbudan. So, sumog rin, makita naton nga ginapaspasan man diri bumbudan obra, no? Sige man diri nilang ginakatrabaho. Even though nga, hindi pa gini ma-sure, no? Nga kung pila ka metro subong adlaw, ang posibleng nga masimentuhan sa sulod sang 2 metros nga kalabaon siningadalan sa Libertad Extension Bombodan. Okay, sige. So, daw eksakto gid ang blue banta ko sa ligad mga 200 or kabus-kabus sa 200 metros. Amo ni, may apat man lang ka transit mixer. Yes. Kompleto sa gamit. Ang kagamitan pang moderno. Yes, abo gani, no? Pero ang trabaho daw dinumaan. Gani man, no? So, kung hindi mo mapitkan diri, daw hindi pa yung maghiho, daw pa daw lansang man lang nga, daw hindi man magsalop kung hindi pag martilyohon. Hindi pag pulpugon. Kaya na, no? Kaya na po muna, because nga muna na binatamo, no? Sila na, Malang gani kay, why gin rason nga, why na mapison dayon kay na flat tire. Ang bison. Ano na gina? Malayo na kaya mo muna sa tabtabal ko muna ng istorya, no? Kasi tungkol that list na, no? Ginatinguan po muna kag mahingagaw na ini na. Kaya pabalong kita rin subong budlay po muna sa lakas ng traffic. Tutong po dahil sa dalan. One way lang subong po muna ang mapwede rin makalabay, no? So, ang lakas ng traffic ko, hindi medyo mayo na subong nga oras kay lakalakay sa lakyan, maghapon karon tigya pululi, perti na nakagutok na. Na mo gid isa pag subong gali bumbudan bala to, no? Dito medyo bahala kang salakyan. Pero kaka-experience pa diri bumbudan sang delay, no? Kami kamo ko mga salakyan nga nagalabay nga mga tagso bala ka sa mga bus, mga truck din may mga karga man din mga tanon padulong sa o kung halin sa Libertad, no? Kung padulong sa Libertad, ito medyo apektado man lakas sa trapiko, no? Bumbudan. Sige. Bumbo Andro, at least daw okay na ni siya, no? Makasiling kita nga na-accomplish ang imong mission dira, na interview mong foreman, kag nalaragway mong itsura. Ang next stop
Kay balo, dumduman mo kung ano ang imo nga next stop pagkatapos na dire? Oo. Nadumduman mo to? Ano to, Dason? Nalipat ako bumbuda na. Kita mo lang yun nati. Way ka pas... Nadumduman ko. Ang inugatag ko nga Pasko na putos na tanit to, unwrap ko na lang niya. Nadumduman ko na. Ano to? May idolong bumbudan. Hindi, wala labot sila. Pero nadulong na to, ay. Karon magbalik na lang kami, no? Ate, sige. Ang imo nga next stop, ang taytay bla to nga dugay-dugay man ka matapos mga railings niya. Sige, Leon naman to, ano? Natultulan mo na to nga dalan? Wala pa, no? Sige. Leon to, no? Baka, kita makalabay. Leon to natin bumbudan. Sige, kaya rin ang Bumbo News Center. Yes, bumbudan, no? Kaya diri sa Libertad Extension, Elisa Bobo Franz sa Burgos, para sa Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basa Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Franz Andrew Burgos. Yari ng News Center para sa ating Bumbo Network News. Standby. Ikalabing-apat na ho sa buwan ng Disyembre 2021 sa ulo ng ating mga balita. Sa ating ulat panahon, ang papalapit na bagyo na tatawaging Bagyong Odette, itinas na sa Severe Tropical Storm category. Makarang lumakas pa ho ito, isang araw bago ang kanyang landfall ayon sa Pag-asa. Samantala naman, emergency and preparedness response ng Caraga DRRMO nasa high-risk protocol na. At Senator Christopher Bongo, formal na hong binawi ang kanyang kandidatura. Bangko Sentral ng Pilipinas naman dinipinsa ng pagtatanggal ng imahe na mabayani sa panibagong disenyo ng 1,000 pesos bill. Sa international news, kumpanyang Amazon naharap daw ngayon sa mga kritisismo matapos na mamatayan ng maraming empleyado sa panahon ng pananalasa ng buhawi. Sa ating sports balita, defending champion Milwaukee Bucks pinahiya ng Boston Celtics sa score na 117 versus 103. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Bombo Weather Update. Lumakas pa sa nakalipas na 6 na oras ang bagyo na may international na RAI at tatawagin yan dito sa Pilipinas na Bagyong Odette. Magiging ika-15 bagyo para sa taong 2021 na papasok sa Philippine Territory. Huling namataan ang naturang sama ng panahon sa layong 1,165 kilometro sa silangan huya ng Mindanao. Ang taglay na lakas nito ay nasa severe tropical storm intensity at yan ay umaabot ho sa 95 kilometers per hour ang kanyang maximum sustained wind. Ang kanyang gustiness o yung pagbugso ng hangin ay 115 kilometers per hour. At ang pagkilos nito ay west-northwestward direction sa bilis huya na 30 kilometers per hour. Inaasahan na papasok ito mamaya sa Philippine Area of Responsibility at posible naman ang landfall doon sa bahagi ng Caraga Region o kaya naman ay sa Eastern Visayas sa araw ho ng bukas. Kaugnay sa nasabing balita, emergency and preparedness response ng Caraga and DRRMO nasa high-risk protocol na. Alamin natin ang report ng Bombo Radio Butuan. Sa early protocol o high-risk and response and preparedness response ng Caraga Regional Strategic Action and Management ng RDRRMC. Sa exclusive interview ng Bombo Radio Butuan kay Ronald Dol, ng host Caraga Information Officer, ay pinaan na sa high risk ang kanilang ay nagpadala na sila ng mga warning at advisories sa lahat ng mga local government units at regions sa pamamagitan ng kanilang social media platforms. Habang nasa red alert na rin ang kanilang Emergency Operations Center simula kaninang umaga para naman sa posibleng pagsasagawa ng preemptive evacuation sa mga lugar na posibleng maapektuhan ng Bagyong Odette. Samantala, simula kahapon ay nag-ibigay na nakapreposition na ang food items at sa family kit. Nakapreposition na sa Dinagat Islands at sa lalawigan ng Surigao del Norte.
nanawagan na rin ang ito sa publiko sa anumang mga advisories na kanyang papalabas mula sa mga local officials upang maiwasan ang anumang posibleng masamang mga pangyari. Kaya sinabi din ng OCD Caraga, yung mga partner agencies like the DCWH, Department and Public Works and Highways ay agad din papikilos kung kinakailangan sa posibleng mga landslide na posibleng maranasan dito sa rehiyon ng Caraga. Bombo Kevin. Yes, Bombo Kevin. Okay. Dito sa mga ipinapadala ninyong footages, mukhang ngayon pa lang, ramdam na yung epekto ng sama ng panahon. Hindi pa man direkta pero unti-unti nang nararamdaman dyan sa inyong lugar. So, ilan na ang lugar na apektado ngayon initially nitong pagsama ng lagay ng panahon na Bombo Kevin habang tayo nag-aantabay pa sa mismong pagpasok pa lang nung bagyo sa Philippine Area of Responsibility? Yung mga nararanasan namin dito sa Caraga Region, dito sa Butuan, kagabi pa lang may mga pagsulan na ang aming nararanasan at yung iba naman yung sa Agusan del Sur ay ayan, mga pagsulan rin ang kanilang nararanasan. Sa ngayon lang, dito sa Butuan City, makulit din na kalamidad yung aming nararanasan na Bombo Dennis sa ngayon. Okay, kapansin-pansin din yung signal mula dyan sa inyo ay mukhang mas manipis kumpara dun sa mga dating communication line na ginagamit natin. May abiso ba yung mga telco dyan at yung power distributors na posibleng i-down yung kanilang serbisyo, Bombo Kevin? Sa rin na Bombo Dennis, sa naging Office of the Civil Defense Caraga, na yung sa mga lifelines, yung sa linya nag-internet sa telephone, sa kanilang isasali sa pagsusulong na ginagawa hanggang sa ngayon. Okay, sige. Maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan, Bombo Kevin. Yan ang ulat mula dito sa Butuan City. Bombo Kevin na para sa Samang Radyo ng Pilipinas at sa radyo. Bombo! Awan tabayanan, mamaya mga kabombo, may mga update pa ho tayo hinggil pa rin dyan sa mga preparasyon at mga kinakailangan natin gawin bilang paghahanda dito ho sa paparating na sama ng panahon. Samantala, isa pang malaking balita ngayon, kani-kanina lamang ho ay formal ng binawi yung kanyang kandidatura nitong si Senator Christopher Bongo. Siya ho ay tumatakbo bilang presidente. Ngayon, tuluyan na hong umatras at binawi yung Certificate of Candidacy. Alamin natin ang mga update mula dyan sa COMELEC, si Bombo Gerald Ulep. Yes, Bombo Dennis, labis ngang ikinadismayan itong mga supporters ni Senator Bongo itong kanyang formal ng paghahain ng withdrawal ng Certificate of Candidacy dito pa rin sa Commission on Elections. Personal nagtungo si Go sa tanggapan ng COMELEC sa Intramuros, Manila, sakay nitong taxi lamang para formal na iatras yung kanyang Certificate of Candidacy. Ayon sa Senador, si Pangulong Rodrigo Duterte lamang daw ang nakakaalamat sa kanyang pagtungo sa COMELEC mula sa kanilang bahay. Baging itong kanyang mga security escort at driver ay hindi rin alam na nagtungo ito sa COMELEC para formal na ihain ang kanyang withdrawal. Base sa batas, ang mga kandidatong magwi-withdraw sa halalan ay kailangang personal na magtungo sa tanggapan ng COMELEC para iatras ang kanyang kandidatura. Nagpahayag ng kanyang withdrawal si Go noong Nobyembre at 30 na tumatakbo noon sa ilalim ng federalismo ng dugong dakilang samahan. Kung maalala, nag-substitute itong si Senator Bongo sa kandidatura ni Senator Bato de la Rosa na siyang unang naghain ng COC sa pagkapresidente na siyang standard bearer sana ng administrasyon. Darito pa ang pahayag kanina ni Senator Bongo. Wala po. Desidido na ako. Matagal na po akong desidido. Sabi ko nga po, talagang nagre-resist po ang aking puso at ang aking isipan sa pagtakbo bilang Pangulo. Nandito po ako, handa ako magserbisyo po para sa inyo. Dahil mahal ko po ang aking kapwa Pilipino, mahal na mahal ko po kayo. Actually, wala pong nakakaalam. Sa totoo lang, ni driver ko po hindi alam. Sumakay lang po ako ng taxi. Kasi inaalam ko sa kanila, mas marami pong makakaalam eh. Maglilik po. Yung kay PRRD, matagal na po kaming nag-usap tungkol dito. Sabi ko lang po, right timing lang po. Pinapaintindi ko muna unti-unti sa aking mga supporters yung aking pag-withdraw. Muli,
sa aking mga supporters, sa mga supporters namin ni Pangulong Duterte, nandito lang po kami na handang magserbisyo sa inyo sa abot ng aming makakaya. Ako naman po, nandito lang ako, kalabitin niyo lang po ako. Nandiyan lang po ako sa tabi-tabi. Yung Kuya Bongo, huwag niyo po ako tawaging senador. Tawagin niyo lang po ako ng Kuya Bongo. Huwag niyo po akong ituring na senador. Gusto ko maalala ninyo ako na isang public servant. So kanina, Bombo Dennis, pagkatapos ng maghain ng kanyang withdrawal ay nagpaunlak ng kaunting panayam itong si Senator Bongo at agad ding subakay ng puting taxi, Bombo Dennis, at ubalisin din natin sure kung didiretso siya sa Senado o sa kanilang bahay. May ipinadalang larawan naman dito si COMELEC spokesperson James Jimenez at kita dito itong si Senator Bongo na inihahain na itong kanyang kanyang withdrawal dito pa rin sa kanyang COC kanina lamang, Bombo Dennis. Okay. Ano ba talaga yung patakaran, Bombo Gerald, sa mga pagkakataon na may nagwi-withdraw ng kandidatura? Kung halimbawa proxy, hindi ba pwedeng proxy yung pag-withdraw? Kasi, di ba, pwedeng representative yung maghain ng COC, pero yung pag-withdraw, kailangan pala personal, Bombo Gerald? Oo, yun yung nasa batas sa Bombo Dennis. Lahat ng mga magwi-withdraw ng kanilang kandidatura dapat personal na magtungo sa tanggapan ng Commission on Elections para sila yung personal na maghain ng kanilang certificate of or mag-file ng withdrawal dito sa kanilang inihaing COC. So itong sitwasyon ni Senator Bongo ay una nang sinabi ng COMELEC na since voluntary itong kanyang withdrawal ay walang pwedeng substitution dito. So walang substitution itong partido ngayon ng administrasyon ay kumbaga pilay na pilay. Wala silang standard bearer at wala ring Vice President na tatakbo sa halalan sa Mayo 9, Bombo Den. Okay, sige. Antabay na lamang tayo sa mga susunod na magiging development dyan, Bombo Gerald. Maraming salamat. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald Di Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan mamaya si DILG Secretary Eduardo Año naglabas na ng kautusan sa mga local officials na mga lugar na dadaanan ng bagyong Odette. Yan at iba pang mga balita susunod na. Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nilinaw ng Department of Social Welfare and Development na kailanman ay hindi sila nag-alok ng 10,000 financial assistance na bahagi ng program online. Ginawa ng DSWD ang naturang paglilinaw dahil sa ikinalarma nito ang isang peking Facebook page na umano'y nag-aalok ng tulong pinansyal sa mga netizens o mga internet users kung saan binibigyang diin ng ahensya na wala itong programa o tulong pinansyal na ipinapatupad at idinadaan online o sa pamamagitan ng social media platforms. Hinimok nito ang publiko na huwag tangkilikin ang peking Facebook page dahil kahit pinalalahanan na sila na sumangguni na lamang sa opisyal ng account ng DSWD para ho sa mga anunsyo at yung update tungkol sa iba't ibang serbisyo at programa ng departamento. Ang Facebook page ng DSWD ay mayroong mahigit 1.1 million followers at ang kagawaran ay kasalukuyan hong nagsasagawa na ng naaangkop na aksyon at pagsisiyasat tungkol sa naturang usapin. Para sa mga katulad na alalahanin ay pinayuhan ito ang publiko na iulat sa DSWD Agency Operations Center sa pamamagitan ng kanilang hotline 8888 hotline ang anumang mga concern. Sa dagdag pang mga balita, si DILG Secretary Eduardo Año naglabas na ng kautusan sa mga local officials na mga lugar na dadaanan ng bagyong Odette. May detalye si Bombo Raymond Tinaza.
Bombo Jane, Bombo Dennis, nagpadala na nga ng memorandum itong si DILG Secretary Eduardo Anyo sa lahat ng mga local government units, partikular sa mga dadaanan o mga lugar na dadaanan ng paparating na bagyong Odette. At dito ay inihayag ni Secretary Anyo na dapat ay walang aalis na local chief executive sa kanilang area of responsibility sa bago, papasok, at kapag nanalasa hanggang sa makalabas ang bagyong itong si Odette. At meron daw karampatang na disciplinary action o parusa sa mga mabibisto na mga local officials na wala sa kanilang lugar habang nanalasa ang bagyong Odette. Kasabay nito, kaugnay naman sa National Vaccination Program na dapat sana o dapat ay bukas nga December 15 hanggang December 17. Ito, kinumpirma rin ni Secretary Anyo na inaprubahan na ni Pangulong Duterte yung panukala ng National Vaccination Organizing or Operations Committee or Center na yung second round ng National Vaccination Drive sa mga lugar na may banta ng bagyong Odette ay ipagpapaliban. At ayon kay Secretary Anyo, i-reschedule ito sa December 20 hanggang December 22. Kabilang sa mga area na sakop nito ay yung Southern Tagalog, Central Visayas, Eastern Visayas at Northern Mindanao. Narito ang bahagi pa ng pahayag ni Secretary Eduardo Anyo. Nagpalabas na po tayo ng alert at ng advisory sa ating mga LGUs upang makapaganda sa darating na bagyo. At muli po ay nire-remind natin ang lahat ng mga local chief executives na dapat kayo ay nasa kani-kanilang mga nasasakupan bago, habang at papalabas ang bagyo. At ito ay magpapatupad ng ating off-plan listo. At sa susunod naman pong bakunahan, yung bayanihan, bakunahan part 2 na gagawin po natin sa December 15 to 17, yung pong mga tatamaan ng bagyo ay atin muna i-reset into December 20, 21, and 22. Sa ngayon po ay mayroon ng 32 probinsya na nakapagtala ng 70% and up sa first dose sa target population, at 22 probinsya naman ang mayroong 50% and up na fully vaccinated sa kanilang target population. After po ng bakunahan, bayanihan bakunahan part 2, ay magbibigay ako ng ulat sa mga individual na performances ng ating region, probinsya, cities, and highly urbanized cities, and even yung tinatawag natin independent component cities. So yun lamang po, Mr. President, kami po ay naghahanda para sa ating bakunahan, bayanihan bakunahan part. Ang bahagi ng pahayag pa ni Secretary Anyo. Bombo, Raymond? Yes. Oo. How about yung mga bakuna natin na nakadeploy na dun sa mga lugar? Dahil ilang araw na lang gagamitin na sana sa maramihan na pagbabakuna o pagtuturok yung mga vaccine. Hindi ba ito maapektuhan? Nasa safe ba ng mga lugar yan na Bombo Raymond? Ayaw na natin na madagdagan pa yung mga nasira na mga bakuna nitong nakalipas na mga linggo, mga buwan, Bombo Raymond. Well, batay nga sa pahayag ni Secretary Anyo ay kaya nga yun yung dahilan kaya nagpalabas na sila ng mga advisory sa mga concerned LGUs, Bombo Dennis, para matili mo na secure nila sa kanilang storage facilities yung mga nakadeploy na ng mga bakuna at ilan pang mga kumbaga logistical needs, Bombo Dennis. So kaya nga ngayon ay inaprubahan na ng Pangulo yung kanilang panukala na ipagpaliban. So sa ating paniwala ay batay sa pahayag ng mga opisyal ay secured naman yung mga turang mga bakuna, Bombo Dennis. Ay, that's good. Thank you so much, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Mga kabombo, yung Bangko Sentral ng Pilipinas kinakalampag ho ng ilang personalidad na mas atupagin daw sana yung issue sa bank fraud. Kaysa ho baguhin yung hitsura ng 1,000 banknote natin. Ano kayang masasabi dito ng ilang mga personalidad? Adat ng Bangko Sentral. May balita si Bombo Dave Vincent Pasit.
Sa halip na unang atupagin ang pagpapalit ng mukha ng 1,000 peso banknote ay pinayuhan ni House Assistant Minority Leader Arlene Brosas ang Bangko Sentral ng Pilipinas na asikasuhin muna ang pagkakaroon ng eagle-eyed anti-fraud mechanism sa mga bangko. Mas mahalaga niya na magkaroon ng sharp detection sa mga bank fraud at hacking para maprotektahan ang mga kliyente ng mga bangko kesa unang palitan ang mga World War II martyrs ng litrato ng Philippine Eagle sa 1,000 pesos banknote. Nakakahiya niya para sa Bangko Sentral ng Pilipinas na nalusutan sila ng nangyaring scam sa mga kliyente ng BDO kamakailan. Pinititiyak din ng kongresista na maibalik ang perang nawala sa maraming kliyente ng naturang bangko dahil sa nangyaring account hacking. Bago pa man nangyari ang insidenteng ito, sinabi na ng Bankers Association of the Philippines o BAP na nasa 1 billion pesos na halaga ng pera ng mga bank clients ang nawala dahil sa mga cyber criminals at digital fraudsters ngayong 2021 lamang. Kaya iginit ni Brosas na dapat madaliin na ang investigasyon hinggil dito habang pinalalakas naman ang Data Privacy Act at security sa banking system sa Pilipinas. Bombo Davinson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Tiniyak ng Philippine Red Cross na patuloy at regular silang magpapasailalim sa proficiency testing para masiguro at mapanatili ang high-quality performance ng kanilang laboratorio. Ayon kay PRC Chairman at CEO, Senator Richard Dick Gordon, kasunod na rin ito ng pagbibigay ng Research Institute for Tropical Medicine ng 5-star laboratory rating sa kanilang PRC Logistics Multipurpose Center Molecular Laboratory. Una rito, sumailalim ang PRC Logistics Multipurpose Center Molecular Laboratory sa multi-stage process para sa COVID-19 lab assessment. Mandato kasi ng RITM na regular na magsagawa ng proficiency testing bilang National Reference Laboratory for Emerging and Re-emerging Infectious Disease. Sa pagsisimula ng COVID-19 pandemic, nakakapagsagawa ang RITM ng 300 test kada araw na siyang vision ng Red Cross Chairman para makapag-establish ng molecular laboratory sa buong kapuluan. Layo nito mapabilis ang national testing output para malaman kung positibo sa nakamamatay na virus ang isang individual. Ang PRC Logistics Multipurpose Center ay nagsimula noong Abril 25, taong 2021 at kaya nito makapagsagawa ng 4,000 tests sa isang araw. Pero dahil sa pagkakatayo ng 13 karagdagang laboratorio sa iba't ibang bahagi ng bansa ay nagkaroon ito ng 60,000 testing capacity kada araw. Sa ngayon, nasa mahigit 5 million tests nationwide na ang naisagawa ng PRC at mahigit 899,000 ay mula yan sa PRC Logistics Multipurpose Center. Patuloy naman hinahinimok ni Gordon ang ating mga kababayan na regular na magpa-test para siguruhin ang kaligtasan ng mga tao sa kanila mga paligid, lalo na ngayong holiday season. Oras natin sa buong kapuluan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ganap na hong 22 minuto. Makalipas ang alas 12 ng tanghali, ang oras ay inihatid sa inyo ng Dunkin Donut, pasalubong ng bayan. NDRRMC naman sinuspinde ang Lent travel sa Catanduanes, Masbate, Visayas at Mindanao dahil pa rin sa bagyo. May pag-uulat si Bombo Annalise Soberano. Ng National Disaster Risk Reduction Management Council na pansamantalang kanselado muna ang land travel papunta sa Catanduanes, Masbate, Visayas at Mindanao dahil sa sama ng panahon dulot ng papasok na bagyong Odette. Ayon sa NDRRMC, ang nasabing kautusan ay pirmado ni na Office of the Civil Defense Regional Director Lord Francis Ranches at Regional Director Lord Byron Torrecarion na nakapaloob na epektibo ang kautusan ngayong alas 8 o alas 9 ng umaga kanina, ngayong araw December 14. Ito'y bilang pag-iingat sa sama ng panahon at maiwasan ang posibleng pagka-stranded ng mga motorista, lalo dito sa may bahagi ng Maharlika Highway na nagdudugtong sa dalawang lalawigan at ang pagdagsa ng mga tao sa mga terminal at pantalan dahil sa sama ng panahon. Sakali namang inabutan ng deklarasyon habang nasa biyahe na sa Eastern Visayas, ay papayagan pa rin silang makatawid. Tuloy pa rin naman ang sea travel hanggat walang temporary suspension ng port operation sa Eastern Visayas.
Samantala, naglabas naman ng notice to mariners ang Philippine Coast Guard na pansamantalang suspendido muna ang biyahe sa mga barko at anumang uri ng watercraft sa Surigao del Norte. Pinaghahanda naman ng NDRRMC ang publiko hinggil sa epekto ng Bagyong Odette, lalo na ang mga apektadong lugar dahil sa banta ng pagbaha, pagguho ng lupa at mga panganib dulot ng malakas na hangin. Bomboan? Live mula yes, Bombo Dennis. Oo. Ang concern natin na nitong mga nakalipas na sama ng panahon, mga baha-baha, no? Medyo late yung dating ng mga alerto, yung mga mensahe na idinadaan din through NDRRMC. So, ano bang mga measures na ginagawa ngayon ng NDRRMC para at least makarating bago pa man yung kalamidad, mauna yung abiso, Bomboan? Tama ka, Bombo Dennis. Kahapon nagpulong nga ang council dito nga sa may Camp Aguinaldo sa NDRRMC para i-discuss itong issue na to, yung pagpapadala ng mensahe sa ating mga kababayan. At ayun nga sa NDRRMC, patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga local DRRMCs dahil dito sila kumukuha ng mga impormasyon, Bombo Dennis, at saka sila nagbibigay ng information at ito ay kanilang ipinapapakalat sa pamamagitan ng text messaging. Pero minsan nga itong text messaging, Bombo Dennis, ng NDRRMC ay minsan nahuhuli. Kaya nga't ang payo ng NDRRMC, makinig din sa mga media, lalo na sa radyo, dahil nga malalaman nila ang update, lalo na sa panahon ng bagyo, Bombo Dennis. Okay. With that, maraming salamat, Bomboan. Live mula dito sa Quezon City, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Ang Bangko Sentral ng Pilipinas naman dinipinsahan ang pagtatanggal ng imahe ng mga bayani sa panibagong disenyo ng 1,000 pesos bill. May pag-uulat si Bombo Marlene Padiernos. Dumipensa ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa naging reaksyon ng ilang mga opisyal at mamamayan kaugnay sa isa sa gawang pagpapalit ng mga imahe sa 1,000 peso bill. Ipinaliwanag ni BSP Governor Benjamin Diokno na walang halong politika ang nasabing pagpapalit sa disenyo ng 1,000 peso bill dahil kung tutuusin anya ay overdue na ang setup ng currency ng Pilipinas dahil dapat na pinapalitan daw ito kada 10 taon. Dagdag pa ng opisyal ay masusing pinag-aralan ng staff ng Bangko Sentral ang ginawang pagbabago at napag-alaman ng mga ito na ganun din ang nagiging trend sa ibang bansa dahilan para palitan ng ahensya ng flora at fauna ang imahe ng mga bayani sa naunang disenyo nito. Mas mabuti rin anyan na hindi personality-driven ang pera ng bansa kung kaya't napili nilang itampok ang imahe ng mga endangered species at una na nga dito ay ang Philippine Eagle na pambansang ibon ng Pilipinas sa pinakabagong disenyo ng 1,000 peso bill dahil sa itinuturing ito na most powerful bird of prey. Samantala, muling iginiit ni Diokno na ito ay pinal na disenyo na at dumaan sa masusing proseso ng mga kinaukulan. Sa bukod na pahayag ay sinabi din ng National Historical Commission na hindi humingi ang BSP ng pag-aproba mula sa kanila. Paliwanag naman ng BSP ukol dito ay hindi na sila kumonsulta pa sa National Historical Commission dahil tanging ang imahe lamang naman aniya ang papalitan at wala naman daw kailangang ilagay ng mga historical na datos katulad na lamang sa kanilang inilabas na limited edition ng 5,000 peso bill na may imahe naman ni Lapu-Lapu. Siniguro naman ni BSP Governor Benjamin Diokno na protektado mula sa masasamang loob ang mga bagong ilalabas na polymer bills dahil madami ang security features nito. Planong ilabas ang nasabing bagong disenyo ng 1,000 peso bill sa publiko sa susunod na taon. At para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! At ilan nga ho sa mga umaalma, yung mismong mga kamag-anak ng mga bayaning nakalagay doon sa peso bill, 1,000 peso bill at kabilang ho dyan yung mga kamag-anak nitong si Josepa Llanes Escoda. At may panayam ang Bombo Radio Legazpi.
Inalmahan ni Jose Maria Bonifacio Escoda ang pamangkin ng bayaning si Josefa Llanes Escoda ang pagpalit sa disenyo ng Philippine banknote. Kamakailan ay inanunsyo ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP na babaguhin ang disenyo ng 1,000 pesos banknote at tatanggalin na ang mga mukha ng mga bayani ng World War II na sina Josefa Llanes Escoda, Vicente Lima at Jose Abad Santos, kung saan papalitan ito ng larawan ng Philippine Eagle. Pagbibigay diin ni Escoda sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, hindi makatarungan na palitan ng isang hayop ang larawan ng mga bayani na nanindigan at nakipaglaban para sa karapatan at kalayaan ng bansa. Indikasyon rin anya ito na parang binubura na ang mga mahalagang historical figures na kumakatawan sa tinatamasang kalayaan ng mga Pilipino. Lalo pat sumisimbolo rin ito ng pagpapaalala na may mga taong handang ibuwis ang buhay para sa kapwa. Hindi naman anya aalma si Escoda sa pagbago ng disenyo ng Philippine banknotes kung mga bayani rin ang ipinalit tulad ni Jose Rizal, Andres Bonifacio at iba pa. Sinabi pa nito na ang pagtanggal sa mga bayani sa pera ay nangangahulugang binubura na ang maito sa ating kaisipan at sa bagong henerasyon na. Masama ang pakiramdam ko. Parang binastos hindi ang lahi namin, ang lahi ng buong Pilipinas. Hindi ako nasasaktan personal. Kung papalitan nila ito ni Jose Rizal, Bonifacio, papalitan ba naman isang hayop, parang insulto po sa ating pagka-Pilipino. Dahil ang ipapalit mo isang eagle, isang bobong hayop, itong mga tatlong dakilang tao. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Beverly Barajas, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo. Bombo International News. Nahaharap ngayon sa kritisismo at mga katanungan ang Amazon tungkol sa kanilang health and safety policies sa isang bodega sa estado ng Illinois sa Amerika. Matapos na mamatay ang 6 na manggagawa ng wasaki ng buhawi ang gusali. May nagsabi na hindi ito nangyayari kung may pakialam sila sa buhay ng kilang tao kumpara sa kanilang productivity. Iginit naman ni Amazon spokesperson Kelly Nantel na ikinalungkot nila na sabing pangyayari. Sinabi ng kumpanya na ang team nito ay mabilis na nagtrabaho bilang tugon sa buhawi. Ngayon lumabas ang mga tanong kung may shelter na magagamit, kung ang mga manggagawa ay pinayuhan na pumunta doon kaagad at kung ang mga shift ay dapat na nauna ng gabing iyon. Dahil sa mga babala ng masamang panahon, nilinaw naman ng kumpanya na ang kanilang team ay nagtrabaho ng napakabilis upang matiyak na maraming mga empleyado nito ang makakarating sa kanilang shelter site. Magugunitang mahigit 70 na ang patay mula sa Kentucky habang marami ang missing dahil sa pananalasan ng pinaniniwalaang 50 buhawi. Bombo Sports News. Initbit ni Jason Tatum ng Boston Celtics upang masilat nila ang Milwaukee Bucks sa score ng 117-103. Kumamada ng 42 big points si Tatum para sa kanyang ika-14 na panalo ngayong season. Nagbalik rin sa lineup ng Boston itong si Jaylen Brown matapos ang 5 araw na hindi nakapaglaro dahil sa kanyang injury at nagtala ng 19 points. Para naman sa Bucks, na sayang ang ginawa ni Giannis Antetokounmpo na may 20 points at 8 rebounds. Sa ibang game naman, hindi umubra ang Miami Heat sa Cleveland Cavaliers matapos na talunin sa score na 105-94. Ito na ang pang-apat na sunod na panalo ng Cavs para sa ika-4 na pwesto sa Eastern Conference na may kabuang 17 wins. Samantala, tuloy pa rin ang pamamayagpag ng top team ngayon sa NBA na Golden State Warriors matapos ang 2 puntos na panalo laban sa Indiana Pacers. Nagtapos sa 102-100. Bago tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines po ay naganyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin na rito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion.
Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. At yan ang mga balita mula sa Bombo News Center, Makati. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Pabalik mga kabayan sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuan ay 36 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. Bago lang yun batyan ng Bumbu News Center para sa ito ng Bumbu Network News. Dali ilang banwa, yari na yung ato ika-duwa nga winner sa 1 to Panalo Part 20 promo. Standby! 1, 2, Panalo Part 20 sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Yari na nga ito ika-duwa nga winner sa 1 to Panalo Part 20 promo. Lawago na ito alas 12:37. Alas 12:37 sa Udto. Taga Purok Mainuswagon, Barangay Alihis, Bacolod City. Ang Yasini Proof of Purchase, Rixona. Congratulations sa kay Reggie Galas. Reggie Galas, ang Purok Minuswagon, Barangay Alihis, Bacolod City. Kuha ang imong premyo, hindi maglapaw sa 6 ka oras. Kaya kung maglapaw na sa 6 ka oras, ang imong premyo, ihatag namon sa sunod nga winner. O kung ihatag namon sa panibago nga winner nga pagkagabuto namon, kung hindi mo mahingagaw, kuha ang imong premyo sa sulod sa 6 ka oras. 38 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alas 12. Dili sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay Saudo. Pagkabalik kay hindi nga palatuntunan, pagkaligad lamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio.
San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon basta radyo Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo,
Ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kun ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, kaya nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number one ang Bumbo Radio. Pabalik mga kabayan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan na Bumbuanay sa Udto. This time ko report ni Bumbo Ansindol Sorilia ang pahayag karon o kunang inimay kantanan sa preparasyon sa City Disaster Risk Reduction and Management Office o kung CDRRMO, preparasyon mga kabayan sa sining pagsulod sa bagyong si Odette dili sa Philippine Area of Responsibility. Ano ang preparasyon karon sa siyudad sa Bacolod kay laban-laban na apektuhan ang aton nga siyudad kay bilog nga ni Negros na apektado sa sing bagyo, ni papalapit nga bagyong si Odette. Sa piyang kalinya, Bumbo Ansindol Sorilia, please come in. Bombo Dan, last stress ang takna subong hapon magpatigayon sa meeting ang City Disaster Risk Reduction and Management Office kaupod ang nagkrainlain nga hensya sang gobyerno driya sa may syudad sa Bacolod, particular sa preparasyon sining pagsulod sang Bagyo Odette driya sa aton sa Philippine Area of Responsibility. Kay suno gani Bombo Dan sa kay CDRRMO Executive Assistant Mr. Jomari Vargas nga ining Bagyo Odette dapat gid preparahan naton kay bala posible ha sining direksyon iya sang bagyo basi makangkon man kita sang storm signal. So that is why nga kinahanglanon ang meeting, especially sa mga kabarangayan bala Bombodan laki pang mga punong barangay, tanan nga sa gobyerno Bombodan ang involved sa sini iya nga meeting si DRRMO ang kabahin sa aton yung mga katapos ang kapulisan kag iban pa Bombodan parang matutukan gid ni siya kay ang hambagan ni Executive Assistant Mr. Jomari Vargas ano naman lang niya ka reminders naman lang ini kay mayara naman nga daan niya sila sang ano na siya kumbaga bla Bombodan inang patawag ara na dira ya nga ilang nga team ya why na isa sang problema so every time yara sang posible bagyo or ano man iyang mga kalamidad handa na niya nga daan meeting naman dayon do mo na siya so sa subong niya hining Bagyo Odette so hindi kita kinahanglan pa i-take for granted. That is why ang mga especially mga sa coastal lang barangays halin Banago padulong Punta Taytay Bombodan gina-remind din siya kag mga kauturan ta dra sa alihis may naga-star pas dalum Taytay Bombodan gina-remind ila siya nga sila nga ti aligmat alisto so amo nang imitingan karon para nga mahandaan ining pagsulod ni Bagyo Odette nga sagwa pa man iya sa Philippine Area of Responsibility. Pamatian naton Bombodan ang kapayon sang pagpahayag sa ato nga interview sa kay Executive Assistant Jomari Vargas.
Ito yung preparation na mo, nara naman na yung daan. Implementa namon. Ato rin meeting karon ng council karon sapon alas 3. Okay. So, like, sir, ang mga, nyo dira, sir, i-tackle nyo dira, i-take up nyo. Well, isa na dang evacuation sites namon, yung kaso may ma-evacuate. Okay. Kaya ang iba nga school sa una, hindi pwede mo. At tungkol sa may quarantine facilities. Tao subong, pwede ng iba. May update sa DepEd karon. So, i-prepare na mo ang ibansin na mo responsive yara naman ang daan. Okay. Tingnan na ng ila mo. So, reminder na actually, hindi mo kasi mobile kami preparation plan yara ng daan. Ang barangay will be informed ng kaso. Sir, sa meeting nyo, ano na ganing tawag? Ano nang tawag sa meeting nyo, sir? Emergency meeting para in preparation for incoming typhoon Odette. May backload si Odette sa pare. Wala pa man siya sa par, sir, no? Para pa sa kaway pa siya. Sa par. Para pa sa sagwa. Sagwa pa siya. Oo. Kag most likely, sir, kung makasulod sa aton sa Pilipinas, sa forecast ng pag-asa, anong mabatsaga natin, Rhea, sa Bacolod? Why pa aton posible stormy weather will be on Thursday, late Thursday or Friday. Ang stormy weather na ta. So, hindi magliwat ang yung pattern na. So, meaning? Now, mo na ilang forecast ko. But it might change by magtupa na sa Surigao, Southern Leyte. Kaya kakabalo ko din sa patupa. Pero yun, preparahan talaga kaya lapat lang siya. Oo. Kusog na siya, sir, si Odette. Subong hindi pa siya masyado kakusog. Dapat harap sa sagat eh. Oo. So, natipon pa rin siya kusog probably by tomorrow or later. We will know kung lagi na siya. Oo. Tapos, sir, sa meeting nyo, sir, who will be present, sir, sa inyong meeting? Well, ang present siya na unang response cluster gadyabe ang police natin, ilipato during typhoon, Bureau of Fire, ang Sineco, ang Pasiwa, ang Modesty Group, ang Miti Chamber, DCC, CPL. Ano silang laban ng DepEd. So, ang transport kami, engineering na bulig munda, ang evacuation center sa buwan ng DepEd, ang pagkaon DCC, ang medicine getting secured. So, tubig yes ang Bureau of Fire. Police pa patrol na. Oo. Sir, kag kung may magsulod nga bagyo, ano nga mga lugar ang ginapa-alerto ginaton diri sa Bacolod? Coastal barangay. When we say coastal, halin Banago, ano na yan? Banago up to Pototaytay. Oo. Pero pagyapon, sir, nag-install sa mga dalawang taytay, mga muna siya, mga danger zone, sir? Really sa Aligis, no? Ito yung common yung problem. So, inform na kapitan para Aligis and Magdilingan. Kaya remember, nagligad daw sa kami nagproblema sa Subak na sa Lupit region, upper region niya siya. Sa may Magsungay River, amo na susukan. Barangay 40, sa panasing concern namon. Kaya sa Liberty Extension, sige sa ako dito eh. So, mo pala ito sige Subak na i-alert ako. Nga doon subong, sir, di mo pa tsagan lang nga doon kahangin, sir, no? Normal ang hangin niya dahil because of the monsoon, northeast monsoon siya, okay lang niya. Amog man na siya mo ng month eh. December, bugnaw ng hangin. Oo. Sir, lastly, anong panugyan mo sa mga pumuluyo natin sa Bacolod, sining pagsulod ni Bagyo Odette, most likely sa Pilipinas? Wala mo na kina, importante mamati sa radyo, especially mga authorities sa gobyerno, no? Hindi lang mamati sa kutso sa kalipot. Oo. Kaya ba sila ba na fake news lang, no? Diba? Kaya damong na pag-fake news eh. Correct. So, mati lang sa official statement para sa inyo at ida. Kaya sa syudad. Announcement. Para maklaro, ay hindi tamang pati sa mga kalangan pagpatalang lang. Ito pa nga pagpamahom sa publiko. Kasi mapanik ang tao, so hindi pwede. Amon lang ang amon pandigyan. Ako may need sila during typhoon, may need sila sa mga bulig. Amon lang na matag kami sigida makaresponde. Kaya mo ito, mo palibot, no? So, subong, alert level 1 kami, meaning the monitor condition situation. Tiya mo na, mas mayo gidya bumbuan nga mag-preparar, magpang-andam la. Although nga ati siling basko gining bagyo, pero maglandfall na mabuhinan ni siya kapin pa di sa aton, nalipdan kita sa Mount Canlaon, pasalamatan naton ang Mount Canlaon
Kaya mo gining nagapuhag sa nga bagyo nga nagasulod sa aton. Always man na Bombodan, no? O kalabanan mas fair gid tuod, Kaluyan, Bacolod, Negros, no? Pero Bombodan, kaya mo ng preparasyon no? Sa Bacolod, ano naman lang in place naman na so meaning to say meeting naman sila liwat agod sa para preparahan ining Bagyo Odette, no? Sa pagsulod man sa aton sa Philippine Area of Responsibility. So Bombodan, amo ining update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa Udto, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Ansindol Sorilia. Ti may meeting karon alas 3 sa Patigayonon ang CDRRMO bilang preparasyon ini Banwa sa pagsulod sa bagyong si Odette. Mayo na lang di kay kung makasulod gid man, no, at least mabulubalabagan sa mabungguan niya ang Mount Canlaon. Kag makabatya gid man kita diri mga pagbagusbusang hangin kapag ulan-ulan, pero hindi na masyado ka baskog ikumpara sa mga iban nga lugar sa Pilipinas nga kun laslasan sang bagyo as in bagyo gid Banwa. Nga hindi kay basta-basta makagwa sa inyo puluyan sa kabaskog sang hangin nga nagadapya sa imo. Nga nagahuyop ga bagrong ang hangin mo basta perti nagkakusog ang bagyo ga bagrong nga daw ga panihol mo. Sa mga kauturan naton nga ara sa mga kaumahan sa kabukiran may mga talabukon nga suba. Ako magbubo na ganing madamol nga ulan, hindi lang kamo magpasayang-sayang nga magtabok. Tubtob nga hindi naton masiguro nga safe, no, ang mga suba nga talabukan. Sige. So do alang-alang pa Bombo Steph, no, kung ano ang report ni Bombo Liani Zel Minardo. Ini may kaintanan man gyapon sa sining palabuton nga kung ginahulat naton o kung ginaangan-angan naton nga pagsulod sa bagyo nga si Odette. Ang Philippine Coast Guard may mga preparasyon man, no, kag mga paandam sa aton nga mga nagapanakayon sa kadagatan, no, nga sa diin amo ginipirmi ang nagakaapektuhan, nagakarimalaso sa tiyon nga may bagyo, may paglain sang panahon. That's why nga ang Philippine Coast Guard ang nagapangandam man subong. May arak man sila sa ila sini nga preparasyon. On minuto Banwa ang nakaligad sa tagnang launa. Diri sa ito na pagpangalagad sa panatuntunan na bumbuhanay sa Udto. Hibaloon natin ano ang preparasyon sa Philippine Coast Guard. Diri iya sa probinsya sa Negros Occidental. Samtang subong daw nag-amat-amat na dulom ang kalangitan. Kay magasulod ang bagyong si Odette. Hibaloon natin sa ang inyong pagulan-ulan, okay lang ni kung mag-ulan sang mga papremyo, blake, okay gina. O kung mga magbalaha ang mga papremyo, okay gid. Kag magbaha ang mga Christmas gift, okay gid. Pero kung magbaha ang tubig, gani nga tagalumapaw na, rimalaso ka na. Hindi na kita niya sa mga pagbaha, sang tubig. Tubig baha nga daludo alin sa kabukiran. Dala lang kita sa nagabaha sang pamaskwa. Nagabaha sang mga papremyo. Kaya na iya, sigurado promo ina sa nga Bombo Radio. Binaha ang mga papremyo. Sige. So, dugay-dugay, mga kabyanan, pisar pa mga binagyuhon ang panahon, mga itor ko kamo dugay-dugay sa Christmas Around the World. Pero samtang wala pa ang aton nga Christmas Around the World, haranay ko na ito ang report sa piyakalinya Bombo Liani Zil Minardo. Please come in. Dito sa Bombodan, naka-alerto, naka-preparado na ni ang team ng Philippine Coast Guard sa abot din kinaliman ang bagyong Odette diri sa may Philippine Area of Responsibility, specifically diri sa may Visayas area Bombodan. No? Gapahanugyan man ini ang si Captain Ludovico Lebrilla Bombodan sa mga mangingisda, di ba lang may mga magagmay nga bangka nga kung pwede ipaiway lang ini anay kay tungod nga mabalod ini ang
kadagatan na Bombodan, no? Hinali na mag-abot ining ang bagyo Bombodan. Kaya mando man ini ang head ng Philippine Coast Guard ng Bombodan, na kung pwede ang kada substation mag-connect gito ko na communicate ini sila Bombodan na makipag-hatag man sa ila sininga buydog sa may DRRMO sang kada syudad Bombodan kay para mabuligan ini Bombodan hinali nga mag-abot na ang bagyo ang kada area diri sa nga matiguan sini sa syudad o kana sa Visayas area Bombodan. Okay. Bumbulyani. Bombodan. Okay. Yes, sa Bombodan. So, amo sa Bombodan, no? Ang kada substation sini dapat sa Bombodan nga kinanglan hagid ini nga mag-coordinate sa mga DRRMO hinali ang Bombodan nga mag-abot na ini ang bagyong Odette kag sa parte sini Bombodan sang biyahe sang fast crop kagruro. So wala pa man sang memorandum nga mag-cancelar ini ang biyahe sa Subong padayon pa ang biyahe sa bahin sini no halin diri sa may Bacolod pakadto Iloilo kag vice versa Bombodan. Aha. Yung sa Bombodan, pamatian naton ang tingog ni Captain Ludovico Liberia. Coast Guard Station Negros Occidental, kita mo naka-full alert tapos makita. So naka-standby naman mga aton na deployable response team. Engage na may mga dapat respondihan mga area. So ang aton nilatagan naman nato ng advice ang ating mga substation commander na mag-coordinate sa mga DRM officers sa ilang sa respective POR. So sir, regarding naman ni sir sa fast crop, sir, kag sa Ruro, sir, wala pa man memo nga may cancellation sa biyahe, sir, no? So far mga sa Subong, wala pa man kita na receive na receive nga cancellation of trips sa atong fast crop kag Ruro. So, sir, imo na lang ni sir nga pahanumdom, sir, especially sa mga pangista bala sir sa tunga sang lawod? Actually, may ginataga na natin directive natin substation commander na mag-conduct sila sa paalala sa mangisda sa panahon ng sagulan at bagyo. So, continuous na mga ating conduct ko info drive sa ila nga dapat ipaiwayan na nila mga pagbiyahe tungod mabalot kasi para man nila sa safety nila. Okay, sige. Bombodan. Bombodan, amayad to ang balita gikan sa patrol ini si Bombolyani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Salamat gid Bombolyani Zil Minardo. No, preparado ang aton nga Philippine Coast Guard diri sa siyudad sa Bacolod. Nagalabatan ang tingog ni Captain Ludovico Liberia sa Philippine Coast Guard. Daw kag mayon nga may ara kita sa preparasyon kay budlay nga magkaran-karan kun ara na. Diri kita na ibanwa sa aton nga Christmas around the world. Kay itor ko kamo sa mga nakilala nga mga kapungsuran sa kalibutan nga nagaselebrar sa nga Christmas. Standby! Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Feliz Navidad! Feliz Navidad! Amo ini ang magtamyawanay sa Merry Christmas ang mga Hispanic o kon mga Latino sa ilang lingwahe nga Spanish. Ang mga Hispanic countries nga gilalikipan sa Mexico, El Salvador, Guatemala, Honduras, Nicaragua, Costa Rica, Panama, Colombia, kag subong man Guatemala. Kadto naman kita karon sa Guatemala sa Central America. Paano naman mag-celebrate sang Pasko ang mga Guatemalans? Ang Republika di Guatemala amo karon ang ginakabig most populous country in Central America. Ang ila populasyon sa karon nagadangat na sa 18.3 milyones as of December 2021. Ang Guatemala nga ginakabig biodiversity hotspot bangod sang pagkabugana sini nga pungsod sa bahin sa ila ecosystems kag madamo nga endemic species nga masapuan diri ang ginapalibutan sang mga neighboring countries nga Mexico, Belize, Caribbean, Honduras, El Salvador kag Pacific Ocean.
Bangod nga 88% sa mga Guatemalans o kon mga Chapins ang mga Kristiyano, 45% diri Roman Catholic kag 42% ang Protestante. Tuman ka madinuago ang pagselebrar sang Christmas diri sa pagpanguna sang ila presidente nga si Alejandro Giamate kag vice presidente nga si Guillermo Castillo. Sa kapital nga syudad nga amo ang Guatemala, makita nang tuman ka madinuagon nga mga Christmas decors. Kalakip na diri ang tuman kadalagko nga mga Christmas trees nga puno sa mga dekorasyon ka nagkalain-lain nga duag sa mga Christmas lights nga amo ang nagapatahom pagid sang Christmas trees ilabi nagid sa tion sang gabi. Kalabanan sa mga Guatemalans ang nagaplano gid antes pa man sang Pasko sang ila pagtukod sang nativity scene nga ila ginatawag na simiento o kon Belen. Bugos ka pamilya ang nagabinuligay sa pagtukod sang ila na simiento. Christmas Eve, family celebrate together and ate the main Christmas meal. Ginalakipan ini sa mga traditional dishes nga hindi gid madula ang ila paborito nga Guatemalan tamales. Sa liwat, Feliz Navidad! Gikan sa pungsod, Guatemala. Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Okay, ginadala ko kamo mga kabyanan sa pungsod, Guatemala. Kag of course, mangin kaupod man naton nga Bombo International Correspondent, si Father Severo Fresco Hermije. O kon Father Severo Fresco Hermije, no? Dito siya karon sa Guatemala City, Guatemala. Pinoy man ni siya kag Ilonggo. No, dito na karon siya dito siya na-assign sa Guatemala. Aron na sa piya kalinya via Zoom. Mangin ka po naton si Father Severo Fresco Hermije. Father, mayong udto. Mayon udto gate sa tanan nga tagpalamati sang Bombo Radio Philippines, especially sang Bombo Radio Bacolod. Live ka karon Father nga mabatian sa istasyon sang Bombo Radio Bacolod kag subong man makita kag mabatian sa Facebook Live kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod upon mo subong si Bombo Daniel. Kung magsiling ka nga Merry Christmas na sa Guatemala, amo tong Feliz Navidad, Father? Yes. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Guatemala, Spanish ang ilang official language. Okay. So paano mag-celebrate ang mga Guatemalans kay naintindihan naton kay nabaluan naton nga laban-laban gid mga Kristiyano ang Guatemala. Guatemalan. So paano mag-celebrate sang Christmas? Similar man bala diri sa aton, Father, sa Pilipinas? Oh, very similar man sa aton dira sa Pilipinas. Pero antes sina gusto ko nga hambal o hatag sang gamay nga background about Guatemala. Kay damo sang mga Pilipinos nga wala sila makabalo nga may Guatemala gali na country. Okay. So ang Guatemala makita ina sa Central America. Lapit kami sa Mexico, lapit kami sa El Salvador, lapit kami sa Honduras, lapit kami sa Belize. So sa Central America, mas pabaskog diri ang ang Roman Catholic pati na diri sa sa Guatemala. Okay. And then sa Guatemala may 4 ka klase ka tao nga nagapuyo. Ang 4 ka klase nga mga tao mo ang magasunod. Magasunod. Ang Xinca manabot sila sa ilang feature kay medyo dark complexion sila. Dark complexion, tapos straight ang ilang buhok. Mataas ang ilang ilong. Kag dito na sila lapit sa El Salvador. Okay. Kag ang Garifuna naman, kulot ang ilang buhok, maitom, mga mataas man. Tapos dito na sila lapit sa Sea of Caribe. Tapos, ang mga Mayans naman, mga
nubo ni sila. Tapos dark complexion, mga mataas man ang ilang mga ilong. Straight ang ilang buhok. Pero damo ang klase sang Mayans. Actually, more than 20 ang mga ethnic tribes sa Mayans lang na. Tapos may ginatawag kita man nga Latina o Latino. Ano yung mga European features. Tangos ang ilong, maputi, tapos mga taas. May mga may mga kulot ang buhok, tapos may mga straight man ang buhok. Aha. Okay, so apat ka, kung sa diri pa sa tundo, apat ka tribo? Oo. Aha. Pero wala man sila siling abing nga nagakontrahanay, halimbawa, mga Mayans kag ang lain man nga tribe? Wala man. Aha. Okay, sige. Sino nga Christmas season, Father, paano ang pag-describe mo, abi? May mga puloy-andra na kuan man na dikurahan man sa mga Christmas lights, may mga Christmas trees man dira? Diri sa Guatemala may mga Christmas trees man nga gina set up sila, tapos Christmas lights. Kag mabalaan mo ang isa ka balay nga Catholic kung may ara sila nga Belen, tapos Advent tree. Kag may altar na sila sa ilang nga balay, bisan gamay. May altar gid sila ginahimo para sa Belen, tapos sa Advent tree. Kay mabaskog ang pagtuo sa mga mga Guatemalans. Labi kita ang ilang devotion sa Blessed Virgin Mary. Lalo na sa Nuestra Señora de Guadalupe na mabaskog na ilang devotion. Okay. So bali madamo ang mga Katoliko dira kay do naga-represent sang 42 o kun 45% sa populasyon ang Roman Catholic. No, kag bisan siguro hindi Katoliko dira nga mga Christians makita man sa gyapon ang mga Christmas decor sa ilang mga puluyan. Okay. Ang sa Guatemala, Father, pareho man sa ato no, may araman sang simbang gabi no nga mag-start sa nag-start December 16 sa kagahon. May araman dira, Father? Actually, diri sa Guatemala wala kami nag-celebrate sang simbang gabi. Okay. Pero may ara kami ginatawag nga Posada. Ang Posada usually nag-start kami, alimbawa diri sa amon nga parish, nag-start kami sang December 12. Actually gina-celebrate naman ini ang Posada sa gabi. Pero antes sina may nag-celebrate kami sang misa nga nagasimbolo nga sending off. Kag sa Posada, after sang misa, nagagather kami sa atubang sang simbahan, tapos dala namon ang image ni Mary kag ni Joseph kag maglakat. Tapos along the way, ang mga tao nagapatik-patik na sila sang shell sang bao. Dire gina-preserve na nila para gamiton sa Posada every December. Tapos pag abot namo dito sa sa balay nga mabaton sa kay Marie kag kay Jose, ang tagbalay mismo sila na mabaton sa amon. Sa naga-prosesyon. Tapos pag abot dito, mga din na sila. Tapos may gina-offer silang pagkaon. Amo na ang tamal kag ponche. Tamal kag ponche always go together. Okay. Do may aragid yasang delicacy nga gina-aragid sa pagkainan no, pag Christmas. Do pareho man di sa Pilipinas nga daw may mga pagkaon gini madulo, may mga hamon, may litson ba ng gisa, no, kag ang pagsalo-salo aragid no, ang banding sang family. So 24 sa gabi, Christmas Eve, may ara man dira sang Noche Buena. May ari man dira. Actually, after sang misa, ang pamilya nagapaulit na sila sa ilang balay. Tapos before sang 12 midnight, nagagather na sila sa atubang sang ilang altar sa din ara ang ilang Belen. Tapos ibutang na nila ang
image ni Jesus. Aha. Tapos mga di naman na sila liwat. Kag after sa pagadi, masalo-salo na sila sang tamal kag ponche. Aha. Ang tamal imo na siya sa mais. Tapos butangan na nila sang karne. Tapos ginaputos na nila sa dahon sang maizena. Kay diri sa amon area wala kami sang may scarcity sang saging. Kaya mo nagapangita sila sang other option, wala ang maizena. Kag ginalaga na nila hasta nga maluto ang karne. Tapos ang ponche naman niya, imo na sa prutas, sa pinya, sa mansanas, sa ubas, sa papaya. Tapos sinalaga na nila para ang sabor magwa. Aha. Tapos ginatumaran nila o ginakaon na nila, hinahigop-higop ang sabaw samtang mainit-init pa. Kaya ginahamal-hamalan sang tamal. Di, malipayo na sila ya. May kanon man da? May kanon man? Ang kanon, talagsa lang. Talagsa lang ang kanon. Kay dire, usually, ang mga tao dire, mga farmers sila pero vegetable farmers. Aha. So, siguro ang replacement nila sa kanon na mga patatas, yara? Oo, patatas. Patatas, no? Patatas, tapos tinapay, tapos tortilla. Ang tortilla, amo gina ang daw bilang kanon nila. Sa pamahaw, sa panyaga, sa panyapon. May tortilla ginaa, permi. Okay. Imo man na sa mais, tapos ginalapad-lapad na nila sa ilang palad. Ibutang nila sa lulutuan nila. So sa may aras la lulutuan nga lain man nga klase nga lulutuan. Anyway, ang ilang nga mga pagkaon sa panabor naton bilang Pinoy sa imo father sa imo nga panabor daw okay naman lang daw hindi man gid sila nga mabudlay i-adapt. Sa una medyo mabudlay kay dira sa Pilipinas naanad ta sa kanon Diriya vegetables. Tapos gamay lang ila ginabutang nga asin. Tapos kung magkaon ka na, amo na paghatag nila sang asin. Kag katumbal kung gusto mo makangkahang gamay. Oo. Kaysa lamisa na nila, may ara gid na nga sulod lang sang asin. Ready na Ati siguro kay para masiguro nga may ara iban nga tawo nga hindi gusto nga daw damo asin. May ara gusto nga damo asin ti siya na lang matimpla. Anyway, ano kadugay father sa Guatemala? Nag-abot ako diri sa Guatemala sang 25th of December in 2018. So very symbolic yung pag-abot ko diri sa Guatemala. I was born here in Guatemala during the Christmas day of 2018. Okay, oo. So, medyo malawig-lawig na magli father, no? Sa din ka gidigani sa Visayas, sa Western Visayas, father? Ako taga San Jose, Miagao, Iloilo. Taga Miagao. Ragumo. Nagaragumo gali karaya. Anyway, damo sa mga Filipino nga na-assign sa mga lugar nga Spanish speaking. No, may magani ko pari nga kilala nga na-assignment anay sa Spanish speaking man nga lugar si Father Takay. Ampun siguro ba kilala mo man ni si Father Takay? Si Father Archie Takay. Oo. So, nasa US siya. Oo, pero may magani namon siya gina-interview diri. Anyway, dira siguro doon anad ka naman magmisa dira nga kinat sila. Oo. Medyo naanad naman gamaya. Sige. Abi Father Lasling, imo nga pagpanamyaw sa imo nga mga pamilya diri sa Negros, sa Panay, daw sa ilabi gid sa Miagao, kag ang imo abi pagpanamyaw sa amon sa Spanish nga lengguwahe abi Father? Spanish. Oo. Buenos días a todos ustedes, hermanos y hermanas, y muchas gracias por la oportunidad que me dieron. Y también muchísimas gracias por todos ustedes que están orando para mí y para todos los misioneros que están trabajando en el mundo entero. Muchísimas gracias y feliz Navidad desde ya.
Okay. Tapos pwede ba ako magtamyaw sa sa mga pamilya ko dira sa Negros? Oh, sige, go ahead, Father. Ginatamyaw ko dira ang akong tiyo si Lario Fresco dira sa Ilog 107, kag iyang asawa, mga pamilya, si Mama Bibing, mga kabataan kag mga kaapuan, si Papa Tiban sa Kanduni, kag ang pamilya ni Father Gilbis Tumol. Actually may taga Kanduni diri nga na-assign Ara siya sa kapital. Pero taga Kanduni gid siya. Taga Kanduni, oo. And then ang tiyo ko dira sa Pontevedra si Joe Kayaw kag iya mga pamilya. Tapos ang bigo ko da nga pare si Father Eduardo de la Cruz, MMHC. I'm sure nagapamatig siya subong. Pads, mayong hapon da. Kag-enjoy sa mission mo da. Tapos i-greet ko man ang confer ko dira si Father Neil Arca. Bosing, mayong nga hapon na sa inyo kag kay Father Francis Calonda. Happy fiesta da sa inyo. And of course, sa CICM Mary Short dira sa Talisay kay Father Boots. Kag sa Association of Mary Shore Ex-Seminarian Nationwide. And of course, sa Sunny Specs, sa doctors and staff of Sunny Specs in SM Bacolod, lalo na kay Doc Evelyn Nidula. Madamo gid salamat sa inyong tanan. Okay, madamo nga salamat Father Severo Frisco Ermihi. Do makinat sila pakutani kiling daw hindi ko kabalo Ang pilis na binadlan na sindihan ko, Father. Salamat gid. Basi maka-interview kami dali sa mo. Father. Okay, welcome gid doon Bombo Daniel Lecciones. Okay, sige. Okay, salamat gid. Namatayan mga kabiyanan, kay nakita niyo si Father Severo Frisco Ermihi, no? Dito ni siya subong sa Guatemala City. Okay, daw ka namin man pamatian magkinat sila siya, no? Makasiling kayo man nga tunay gid nga kuan nga Spanish. 25 minutos manuan nakaligid sa tagnang alas 1 sapon. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Okay. Matiyan mga kabiyanan. Kung siling pa ni mo just na yan na udom ka, duwag ka kambal sa imo kinat sila. Dogin preparahan ko na to tari ginabumudyas mo. Ngayon na bilang pag imbukada, gin masiling ko na niya. Hola, ¿cómo está usted? Daw ay makasalir ako niya gintunaan ginabumudyas. Kaya pagkatapos na sa interview, masiling ko tari gina nga, hasta la vista. Galing ka na makakadlaw ko. Kaya masibla kung pagsiling ko hasta la vista, bla, supunan ko baby. Hasta la vista, baby. Anyway, gindulong ko ka mga kabiyanan sa Pungsod, Guatemala. No, ang pagsilibrar nila sa Christmas, kaangay man sa aton, walang galing sila simbang gabi. Namin diyan sa Pilipinas, okay? Sa 16, masugod diyan simbang gabi, kagahon. Gaputoy-putoy man simba ang mga tumuluo mo, siyam ka kagahon ang mga pagkaon nila, lain lang galing gawang ilang mga pagkaon to, isla kanoon. No, may mga kwans na to, may mga patatas na sila to mais nga kaon. Ano pa daw kasulid sa lawas sa mga Guatemala, no? Mga vegetables kag tala nga asin nga ginabutang nila sa ginatimpla nila sila pagkaon. 27 minutos sa kaligid sa tagnang alauna. Sa ato na pagpanumbalik banwa ko ang report ni Bombo Dennis Rubica. No, kay si Bombo Dennis Rubica gintagaan man sang award mo siya. Provincial Veterinarian Award. To Bombo Dennis Rubica o Bombo Radio Bacolod. Kay sa pag-cover nato bala mga pag-report ni Bombo Dennis sa mga kung ano ng mga balita na sa Provincial Veterinary Office. Kung nato na kanundugay-dugay ang report, pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Stand by!
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Eastham 6, Mansilingan. Kagdala ko subong nga akon nga radyo nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radio, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radio. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radio. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat
man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa akong negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, Basta Radio, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang Pabalik may kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbuhan na isang 36 minutos na nakaligad sa tag ng launa. This time ko ako report ni Bombo Dennis Rubica, no? May ginatag nga award, no? Pasidungog ang Provincial Veterinary Office sa Bombo Radio, no? Kag sumumas kay Bombo Dennis Rubica nga naga-cover sa Provincial Capitol sa ginapatigayon nga awarding ceremony dito sa may Nature's Village Resort. No, sila ginamang adlaw ba dito starring si Bombo Dennis Rubica, no? Nagkabaton sa award gikan sa Provincial Veterinary Office. Okay, sige, Beko, naton ang report. Ano pa ito ang mga kaganapan? Ano ang ganaps, no, kagina sa awarding ceremony? Yari ang report, Bombo Dennis Rubica. Please come in. Bombo Daniel, ang Bombo Radio Bacolod sa mga ginapasidunggan, no? Bilang outstanding partner on public information and advocacy sa Provincial Veterinary Office. Ila sa ginahatag. Ito igan na ibumbudan, Provincial Veterinary Achievers Award. Bumbudan, no? So, sa media, sa radyo, ang Bombo Radio Bacolod lang, dinaraman siya sa print, kaysa sa sa TV abi Bombo Dan nga nagabaton sa award, no? in bilang recognition, no? Sa Provincial Vet Office sa sa mga media partners Bombo Dan sa magluwas sa mga media partners, ang mga district paravet naton may mga award man ang tagsa kay LGUs,
nga may mga service award man to nga mga empleyado sang provincial bet no sa mga banwa at kasyudad ginpatagaan man recognition no bombo dan kay tisiya ni kay nasa mensahe ni Dr. Rinante Disina to sa provincial veterinary office head nga ini tanan no kung ano man ang angkon no nga padalagan sa atong provincial veterinary office ini kuane cooperation sang tanan no effort sang tanan bombodan no from the LGUs, from the district parabet sa atong mga PBO kag of course with the full support sa atong sining provincial government no headed by Governor Eugenio Bong Lacson bombo dan no so singnaton inisin ko ginahatag every year no apart sang 2021 Provincial Veterinarians Award no pagkilala sa mga LGUs sa academ sa media kag sa ibang pang sektor sang susyudad naton bumudan no kay isa gito ginasa mensahe ni Dr. Disina nga ti ining aton nga mga parabets no sa bilog nga province Negros Oriental dako gini ang kontribusyon bombodan no kasi kita mo ni nagasagod sing aton mo kasapatan naga-maintain nga may ara kita sa nga maayo nga production sa nga mga kasapatan especially no ang pag proteher naton sa ESF no labi na bus mo dati Disyembre mag-stay kita Disyembre bautig bahaang lechon sa mga okasyon kung wala na yung mga parabets naton base hindi ta ka-enjoy siya manamit ni lechon sa mga Disyembre kaya base ko nasudlan kita diri sa ESF, base ko nasudlan ka sa mga sayas ng balatian nga epekto sa aton hog industry. No, so bangod sang iglasi nga pagtingwa, bangod sa iglasi advocacy yaman, diri no na proteheran ang aton sining production, no? Hog production, cow production, carabao production, kag iban pa nga sa isang meat, no? Manok, kanding dira nano pa da nga mga kasapatan nga ginaatipan gid sa ato sini nga mga parabet na sa bilog nga probinsya sa nga Negros Occidental kabala tamati 6 billion pesos ang hog industry sa Negros Occidental nga kita subong nag-enjoy kita na bangod sa free kita sa gapon niya sa African swine flu bombo Daniel no so muna nakabaton ang bombo arada ng certificate kag kuana daw trophy bala bumudan no recognizing sang kabrokati sa no Dr. Sida kinang iti ang bombo dako gining bulig nga kampanya especially sa kampanya sa ato provincial government sa African swine fever bumudan swine flu amoning dako gid nga ti tod bala tramanda na mga achievement mga programa dira amo na gina-report mo sa Bombo Radio Bacolod no pagi bisa ato na kito nakabit dira bumudan no so kapasalamat man kita kiti ates na recognize ang effort man sang media sa Bombo especially nga nakabulig kita no sa atong provincial government sa provincial veterinary office nga mapa-diseminar ta ang husto no kag madasig informasyon para sa aton sini nga mga kauturan Bomo Daniel. Pamatayan ta ang kabahin lang sa pagpasalamat kay mensahe ni Provincial Veterinary Office Head Dr. Rinante Disina. Ang non-government organization and the academy shall have an important role in the development plan. Kaya may participation man sila in terms of budgeting, no? Then we work together and we identify some of the factors na nagahinder sa industry. And the most important part is our friends in the media. Sila ni ang fourth branch of the government nga maka-influence to the lawmakers, to the policymakers, and to the leaders sa ating society. So I am very honored to have my friends in the media, ang Bombo Radio, ang paborito naton. Abawa. That's why grabe ning bulig sa ating campaign against ASF.
plan with our Mancom sa office na makahatag man gamay nga honor sa inyo in our little capacity. So, again, congratulations sa ating mga awardees. We hope that we, continue the fight against poverty, marami ng aton, and provide plans and programs for the benefit of the common people, congratulate you all, especially to those awardees and our partners in the government. Bumuda na mo tawag portion. Diba, special mention gili Bombo Radio, paborito ginila yung Bombo Radio. Siguro Ato mo mudan may award niya kag IT ginahimo ta man niya normal tayo na bulaton kun ng balita, diba? Correct. Huwag man tayo nag-aubra para sa award. Correct. Nag-aubra kita kaya mo na yung aton yung obligasyon o mo ng trabaho ta. Correct, Bumudan, sakto na. Mag-tag sa gimadasig kag kung may aras ang recognition, ti kwan na siya, ining anong tawagan din sila, dugang na yung paghatag sa tunsang inspirasyon. Yes, inspired man kita sa mga efforts sa ginimo, at least na-recognize man sa ang recognition niya, bonus na siya, bonus. Yes, Bumudan, mas kita. May award niya kag IT part gapon sa atong trabaho nga ma-report kita ya. Kung man na dapat ipamalo nga impormasyon sa aton sininga mga katuran, Bumudan. So, isa nang tumisaga, bypass gapon, ma-maintain naton nga isa free sa probinsya kaysa na maka-enjoy kita gapon sa manamit nga mga meat products diriya sa probinsya sa Negros Occidental. Okay. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial ni si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Dennis Rubica and congratulations. Congratulations man sa Bombo Radio Bacolod. Sa sining recognition ni natag isang Provincial Veterinary Office. Kinakulabos kita banuwas ang oras diri sa aton pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Hanay Sontop Danay kita buwas. Upod sa inyo anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang